Maayong aga Bombolensi kag sa tanan niya tagpalamat isang bombo dira sa syudad kag probinsya sang Iloilo. 48 minutos makalipas ang takna diri sa alas 5 sa aga kag 4 degrees Celsius ang aton temperatura Bombolensi. Sir Josel, nakahanda na ikaw subong, padulong na ikaw sa venue sa pagpakikita man sa aton nga presidente sa Filipino community. Ano gid oras, Sir Josel, mag-aumpisa ang meet and greet? Bali Bombolensi ang aton nga meet and greet mag-aumpisa alas 9 sa aga tubtob alas 12 sa udto, pero kay member kita sang Marshall Bombo Lenzi, kay ako ang team leader, kay iba mo 25 lang kami ang allowed sa PSG nga Marshall, no? So kami nga 25 gin-divide kami sa apat ka grupo kag ako ang na-assign sa main gate. So Okay. ako ang team leader, 8 kami dira sa main entrance. Bali ako ang team leader, and then sa escalator and the ticket validation area may ara nga 5, and then sa main hall lobby area may ara nga 7, and then sa main hall gid iya ang sa event gid iya nga sa may mga seating area is may ara nga 4. So kay by 6:30 mag-aumpisa ang Japanese police sa pagsikyar sang venue. Check pa sila sang mga venue Bombolensi, magdala sila sang K9 para nga ma-check para sa mga just in case sa mga ma-check nila nga safety, wala sang iban nga mga dira no, nga mga kung ano nga mga bagay dira ang napangbutang, no. So amoy na then after sang kami samtang naga-check sila dito sa Idalom, ara kami na dito kay 7 AM ang amon nga Japan Standard Time. 7 AM ang amon nga call time, and then kami dito ma-start kami sang pag-check sang mga attendees, mag-validate sang mga tickets nila. Kay ba mo ang tickets Bombolensi ina ginhimo prior pa sang nag-apply sila online, no. Online application ang ginhimo para sa aton nga ticket in a first come first serve basis, kay 1,350 lang ang capacity sang aton nga venue. So ang 1,350 lang in a first come first serve basis amo lang ina ang ma-accommodate. That is why nga wala announce publicly ang venue, kaya agud nga malikawan ang pagdinaguso sa mga gusto mag-attend bala Bombolensi nga wala iya sing tickets, no, kag para man ma-prevent ang pag-spread sang COVID-19. So may na ang aton nga protocol subong, and then aside from that, madamo sang kay ining aton nga event Bombolensi is ginamanage sang aton nga Office of the President kag PSG with the coordination sang NICA or National Intelligence Coordinating Agency. So amoy na nga tama ka strict ang aton subong nga seguridad sa aton nga event subong. And then this is the first time nga pagbisita sa presidente nga involved iya ang mga Japanese police. So may ara kita nga mga Japanese police nga ara subong sa aton nga venue magabulig sa pag-secure sang seguridad sa aton nga event Bombolensi. Anong reason, Sir Josel, nga involved na subong niya ang mga Japanese police sa paghatag man sang seguridad sa aton dira nga presidente? Para sa ihibalo sang aton nga mga kabombo-bombolensi, sang nagligad niya tuig, hindi ba lang si former Prime Minister Shinzo Abe ang gin-assassinar diri during sa iyang pag-deliver sang speech sa isa ka campaign, no, sa may city sang Nara. So bali umpisa sa Bombolensi ang aton nga government diri nag-change ang ilang nag-change ang ilang nga system. So nagtama na sila ka stricto subong when it comes sa security.
mas lalo na kung may mga dalagko nga event. So ginasecure gid nila nga ang area nga para nga hindi na masulit ang among nga hitabo. For in fact, ang Chief of Police kag ang Defense Chief sadto Bumbolensi nag-resign gid because ang ilang nga kakulangan sa pag-secure sa kay former Prime Minister Abe. So subong ila ina gin-enhance kag amoy ni subong nga tama sila ka istrikto sa mga dalagko nga event when it comes sa security Bumbolensi. Okay, lastly, Sir Josel, magluwas kay President Marcos, sino ang upod niya, sir, sa pagkikita dara sa Filipino community, Sir Josel? Actually, Bumbolensi, even ang aton nga embahada, wala gid siya balo kung sanday sino ang ano, basta ang siling sang ang gin-advise lang sa embassy nga mayara nga mga VIPs, then mayara nga mga governors kag iban pa nga mga upod ang aton nga presidente magluwas sa about 150 kuno ka ni gani mga businessmen nga halin man sa Pilipinas. So minaan din even gani Bumbolensi ang program, wala kita sing knowledge kung ano ang sequence sang program. Even ang embassy wala man sing sang know-how because it is managed by the Office of the President Bumbolensi. Okay, sige. With this, Bombo Josel, madamo gid nga salamat sa oras sa ginhatag mo diri sa amon sa Bombo Radio Iloilo. I know malakat pa ikaw sa venue, Sir, aga pa. Sige, sir. Madamo gid nga salamat sa liwat maayong aga, Sir Josel. Padayon lang kamo sa pagpamati, no? Ay basi karon may madala kita, makachimpo kita nga hindi busy, basi maka-report kita live karon sa venue. So padayon lang kamo sa pagpamati sa madala naton nga madugang updates about sa meet and greet sa aton nga presidente. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma. Basta Radio, Bombo.